Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Aksyon, balita, banat, huling. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, huling. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, huling. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Huwebes. Ika-29 na sa bulan sa Oktubre to'y 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? 57 diyas na lang ang nabilin before pa man mag-Christmas Day. Kag 64 diyas ang nabilin before pa man mag New Year's Day. Sa mga kaaksyon tang raga-monitor sa siningaod to, kabayon tang raga-hilay-hilay ng halos kalabanan, bangod na katapos na sang pagpanyaga. Sa iban siniway, pagidman na, garo luto-luto pang iban, kagang iban sini nagapangita pa sang tilig-angon sa siningaod to. Liwat kita nga magainop na mga kaaksyon, tubtob kita sa taglalauna 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters. Mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon no Radyo Bacolod plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Kamustang mga kaaksyon ta diri sa palibot sang syudad sang Bacolod sa mga kabaranggayan kagapurukan ta
Kabayunta nga yara lang kamo sa mayong kaimtangan kag kun way sang dapat nga kaladtuan sa sining nga adlaw, dapat nga magpabilin lang, no? Kay kabudlay kung kaisang galarga kita bla. Galakat kita nga way man lang sang kaladtuan sa sining nga adlaw, no? Ayo, gid sa way mga kaladtuan pagpalahimunong na lang sa sulod sang puluyana. Sa may mga kaladtuan ti always gid naka face mask, face shield kag social distancing para likaw sa COVID-19. Ari pa sa gyapon si COVID-19 ga kwan pa, ga kabit-kabit pa, no? Ay, hugid. Kabay unta taning ining bulan sang Nobyembre. Maruhagan-hagan na kag ti gina-consider na kung tani nga limpyo na ang listahan sang COVID-19 diri sa palibot sang syudad, no? Sa Negros Occidental dako-dako pa kahapon do 97. Ay, puwerte. Sige sa mga kaaksyon ta sa mga banwa kag syudad, mga kaaksyon kabayon ta nga yara lang kamo sa mayong kaimtangan. Sa mga kaaksyon ta sa Negros Oriental kag Bugos nga Region 6, inopdanay kita, tubtob kita sa Tacna Launa 15 kag sa dilig lamang madugay ang aton sining nga SAP sa ERB sa Aksyon no Radyo Bacolod. Sino ayan naman mapalaron nga tagdaog sa sining nga udto, mga kaaksyon karon lang dugay-dugay, ha? Ang iban gasling na nga ari na kami. Pag monitor lang kag kilalahon ang mga personnel sa Aksyon no Radyo Bacolod. Kay way na sang damo pang rikubikos kung masabat mo man lang at least duwa lang ka pamangkota. 500 pesos mga kaaksyon ang mabaton mo gikan sa sapsang Aksyon no Radyo Bacolod. Sa kinandan ako ang inyo sinikaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa aksyon na BBB sa Kapitolyo Provincial? Subo-subo maniho kay nagtaliwan kagabi ang DILG officer o kung DILG Provincial Director diri sa probinsya sang Negros Occidental nga si Attorney Panes. Nagtaliwan bangod sa balatian tidako nga kawadon sa liga ng mga barangay suno kay ABC President Pipilio. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Government Center, igabalita ni Aksyon Art Tayhopon. Trabaho sa mga contact tracers nga ginhire sang DILG nagumpisa na sang ila trabaho sa nagkalain-lain nga mga barangay diri sa syudad. Kag BCPO naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office, pakaisa sang biktima nga ginlutang kagabi sa barangay Sumag ginakonsiderar sang kapulisan nga person of interest kag magaserbi man nga witness sa kaso. Samtang sa Nukpo naman nga balita, igabalita ni Aksyon na Brian Morden. NPA nagsungka sa otoridad nga may dala sang M16. Sa patrol nga balita, igabalita ni Aksyon Alvin Graba. Pila ka mga kumbuyahan sang mga sakayan pandagat nga magabiyahe Iloilo, Bacolod, vice versa. Nagpadala na sang intention to resumption sang sea travel sa maabot nga Oktubre 31. Samtang sa balita naman sa out of town, igabalita ni Aksyon Stephen Presquito gikan sa San Carlos City. Closure order sa mga public ag private cemetery umpisapit sa 1 kag 2 sang Nobyembre ginmando ni Mayor Rene Gostilo.
Sa November 1 and 2 lang to yang duha ka adlaw nga closure sang cemetery sa Ila. Drea sa aton effective today hasta sa pizza 4 mga kaaksyon. Ay man ga palarihas no. May iban man nga mga banwa nga nagsugod na iya kahapon kag subong adlaw. Ang iban buwas pa man masugod. Pero depende guro sa sitwasyon Samtang sa syudad naman sang Cadiz, 55 anyos nga nagamaniho sang motorsiklo pilasong kagindala sa ospital matapos makabunggo sa service vehicle sang BGMP. Samtang sa balita naman sa Central Negros, igabalita ni Action Percival Villamor sa Bago City, 51 anyos na lalaki dakop sang kapulisan bangod sa paglapas sang PD-16 auto. Sa balita sa News Center, sa mga balita nasyonal, igabalita ni Action Erenaboso, presyo kag supply sang produktong petrolyo hindi mapiktuan sa pagpasira sa mga oil refinery. Samtang DOH na tala na ipresentar sa IETF ang ilang vaccine implementation plan. Maki-update kita dugay-dugay sa COVID-19 diri sa bugos nga Region 6, bugos nga Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga detalye sa aton siligin pang headlines, mabatian sa dinigidamang madugay, mahina ang kalaban. But before sina mga kaaksyon, gina-acknowledge na lang aton siling mga kaaksyon via Facebook Live. Nagatutok lang diri sa aton siling balitaan. Karon dugay-dugay lang mga mensahe ninyo, basta jutay lang. Kay tinguhan ta na nga talalapod sa inyo ang aton siling oras. No? Sa Facebook page, kag naka-Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod. Kag sa aton sining website sa www.aksonradiobacolod.com.ph. Kag sa aton sining mga YouTubers sa Aksyon Radio Bacolod. Sige, daligid lang mga kaaksyon na kay mahatag tanay resulta sang first draw sang Small Town Lottery o kun STL mga kaaksyon sa sining adlaw sang Webes ika-29 sa bulan sa Oktubre tuig 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o kun STL 38, 16, liwat 38 and 16. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang ha sa mga kaaksyon tadang nagpamati na kay Tomas Bronyola, may lang pag-monitor Tomas, no? Tomas Bronyola. Kay Alex Montesa, siling niya, kamusta ya Sir Rex ang surveillance testing sa transport sector o kung drivers ang mga talisay kag silay driver nga sakop sa jurisdiction sa Bacolod na dala na sila sa area sang Barangay Bata Sir Rex. I think daw Bacolod lang ang mga drivers ang ginadihon pa subong, no? May mga vendor subong ginapaidalom sa testing dara sa may Bay Center, no? Okay, sa kay Hieronimo Jeremias may lang pag monitor Jeremias kaginatamyaw ya lang pamilya Jeremias dini nga lugar ni Toy Jero, no? Salamat gid kag kay Ko Karatista. Good noon Action Rex daw, hindi gid nami na ang emergency vehicle sang Bacolod
nga ginimo service duaw sa ila patay sa patyo kita gid sang kadaman kahapon. Service Bicol? Do hindi ko ka sure pa. Ipadala di ang picture biko karatista ba si kon may picture di ko piho kon gin-service nila or nagabantay sila, no? Kay may mga guard na dang syudad tay sa mga patyo, no? Ginagwardyahan nila since pa kahapon, no? Kay Madam Elizabeth Gamala, Malacca, may lang pag-monitor dra sa Malacca family, kag sa tanan nga residente sang Purok Santa Ana, Barangay 31, diri sa syudad, no? Kay Jomong Caltorilla, may lang pamate, kag kay Seth Alunan, good PM lang, no? Salamat gid Seth Alunan ga monitor dra sa Hong Kong. Kag kay Jing Britannia, may lang pag-monitor, pa-shoot out lang kami diri sa Concepcion Talisay, no? Kay Jing Britannia. And sa kay Ron Umadhay, ano ning may mga number kamong ginpadala sa akon di man? Ron Umadhay, no? Style Antonio Kadayday, may lang pamati. Bago pa lang sa kabutwa, si Style Antonio Kadayday. Anong natabo, noy? Nga nawala ka sa kangina, no? Manjo Arniho, may lang monitor sa security guard dira sa Antolo, Sangkap Building. Security guard Antolo, Sangkap Building. Thank you so much, Gid. And sa kay Jocelyn Kalamaan, may lang monitor Jocelyn, kagay Jocelyn Liboon Dispoho. Ara man siya, duwagid ka Jocelyn ba? Bea Jonathan, may lang monitor ara sa corner 13 Tilado Street. Kamusta nga ton sining pagbaligya? Galibod ka pa kung kaisa. Sige, salamat gid Bea Jonathan, no? Dra sa corner 13 Hilado Street. Ayos kay 28 Himagbon sa Isabela, may lang pamati, no? And sa kay Heaven, Jocelyn Asibita Ulak, good PM lang, no? And Valencia Kenneth, may lang pamati, no? Kag lakip na kay Dino Alikman dira sa Hinigaran, may lang pamati. Kay paring Mike Hinulan Carbiliedo, may lang monitor paring Mike. Kamusta paring Mike? Kamustang Country Homes Page 1, no? Kay Mikmik Magan, may lang monitor, no? Tamiyaw ko gali si Jessica Cagberto Magan dira sa Barangay Kansulungon, Isabela. Kay Vanessa Mayo, may lang monitor dira sa Minnesota. Vanessa Mayo, no? Kay paring Aldrin Limaco dira sa Ninas Rose sa shopping, may lang monitor dira kag sa tanan nga mga ka-Berks mo dira sa Ninas Rose sa shopping. Kay Rofi Libran, watching live while on board sa salakyan. Gali ka, Rofi Libran, no? Kay Pauline Geraldine Himilia Hinablansa, may lang monitor. Thank you so much, Pauline. And lakip na sa kay Cory Bidaha dira sa Kuwait, may lang pamati, no? Sige, karon naman dugay-dugay ang iban, mahinang kalaban ho. Dali gid lang mga ka-aksyon, standby yan ay. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Balita, banat, bulig. Mabuhay po sa lahat
lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:51 ng aton oras. Kada siglang sang orasan ta. O sige, pag-relax na kung nakatapos na sa pagpanyaga. O galiyon ta pagtumar sang DTX 500 capsule. No? Kaya Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:52 ang aton oras. Kadtuantang balita nasyonal upod kay Aksyon ere naboso. Presyo sang kag supply sang produktong petrolyo hindi mapiktuhan sa pagsira sang oil refinery. Kag kalakip man DOH na tala na ipresentar sa IATF ang ila vaccine implementation plan. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, ilakip na diri sa Region 6. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radyo News Center Report. Aksyon Radyo News Center Report. Yari ang countdown sang mga balita nasyonal upod na kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, mayungod to. May introduction Rex kag sa tanan naton nga mga ka-aksyon, wala iya sang epekto sa presyo kag supply sang produkto petrolyo ang pagpasira sa mga oil refineries sang pila ka kompanya sang langis. Sunod kay Department of Energy Oil Industry Management Bureau Director Rino E. Abad, halos 100% sang oil supply sa pungsod ang gina-import. Posible may pagkulang sa supply sang produkto petrolyo sa Pilipinas kung ang mga refineries sang iban nga pungsod ang magka-problema. Pero abiso ni Abad sa publiko nga hindi magpati sa mga nagapalapta nga text messages nga nagainganyo sa publiko nga magpagasolina na kuno nga daan bangod nga may kakulangan sang supply sang produkto petrolyo bangod sa pagsira sa mga oil refinery sang Petron. Sa iban pa naton nga balita, natalana naman niya nga presentar sang Department of Health sa Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases ang ila sining vaccine implementation plan. Sunod kay DOH Undersecretary Eric Domingo, nagasapol sila kada adlaw kaupod ang Department of Science and Technology agud talakayo ng mga establishmento sang cold chain facilities nga mahimo pahamtangan sa mga vaccines kung may ara na. Dugang pa may mga pribado man nga sektor ang nagpasalig nga magahatag sila sang bulig sa ahensya. Palayag ni Domingo nga dako ang supply nga sang chain sang nasambit nga operasyon bangod kinahanglan bakunahan ang 20 tubtob isa ka gatos ka milyon ka Pilipino. Sa ato naman nga COVID-19 update sa bugos nga kalibutan, naglambot na iya sa 44,748,845
Kag ang mga naka-recover ang naglambot na sa 32,724,477, samtang ang nagkalamatay ang naglambot naman sa 1,179,062. Diri sa Pilipinas, may 375,180 na ang na-record nga kaso sa COVID-19, kundiin sa nasamit nga record may 329,111 ang mga naka-recover, samtang mayara sang 7,114 nga nagkalamatay. Diri sa Negros Occidental, 93 ang nagdugang kahapon nga adlaw, rason nga naglambot na sa 4,706. Pila to gani itong galigad nga adlaw do, Martes, 115. Oo, yes, correct Action Tapos Rex. kahapon, 93. Oo, 93 kagapon. Sila ang nagbulo sa Pero Bacolod, kita no? 0, tapos nag-11 kahapon. Correct. 11 ba? 11 kagapon. That's why nga, ang Negros Occidental Action Rex, 4,706. Gamay na lang gid, malambot niya ng Bacolod. Kay subong ang Bacolod, may ara na sang 4,761 kaya nadugangan sang 11 kapanibag-o nga kaso kahapon nga adlaw. Pero sa 4,761 Action Rex, 4,355 na dira ang naka-recover. That's why nga mayara na lang kita sang 280 kaaktibo nga kaso. Kahit naka-recover ng tanan, halos ang kalabanan ng Action Rex kinadugangan 58 kahapon. Pero may 4 man kapanibag-ong nga napatay, rason nga naglambot na sa 126 ang death toll diri sa syudad sang Bacolod. Sa Western Visayas, 157 ang panibag-ong nga kaso, rason nga naglambot na karon sa 16,337 ang COVID-19 case sa Region 6 nga may 3,085 kaaktibo nga kaso. Sa nasamit nga record, 12,869 ang mga naka-recover matapos nadugangan sang 123 kapanibag-ong nga recoveries, kag 8 man ka napatay ang nagdugang kahapon, rason yang death toll sa Region 6 ang nagdangat na sa 383. Tani, sige-sige na no, nga jutay na lang Black Sunday din. Kay daw subong Action Rex no kay ligad to. Ang Negros Occidental nubo, Oo, ang Bacolod tapos ang taas. Bacolod taas. Subong Subong- to nagbalos. Dapat dungan sila nubo. Na ano maning Oo. sitwasyon nga daw hindi ta maintindihan ni Action din man. Yes, especially kay Action Rex ang syudad sang San Carlos ikay Oo. hamak mo of all LGUs diri sa Pilipinas, nadala ang syudad sa San Carlos sa 18 ka mga LGUs nga ginakabig bilang high risk sang Octa Research Team na siya sang UP nga makabig high risk Action Rex bangod man sa ila sini nga mga cases sa kada adlaw. So ti kabay pa kay ginatinguhaan man sa aton sini nga LGU, subong man ang bulig sang gobyerno probensyal para mapahagan-hagan na magbalik na liwat nga magnubo ang kaso nga ma-record sang COVID-19 Hindi tagid diri sa ma-maintain, no? aton. Gani Action Rex Nga do kabot dapat, lagid. zero blatag halin sa puno gid halin abi itong pag-zero sa Bacolod dapat ang next adto isa-duwa na lang. Tani amo na Oo, tani. galing ka 11. Karon nga adlaw balantaya naman. Oo, kag ti Action Rex may ara dan subong adlaw gin patigayon nga surveillance testing sa mga nabiling nga vendors. Oo, amo pagina sa may Oo. base center. Oo. Mga 200 plus mo lang to sila hambalin Sir Ernie kaina, pero ti kabay pa tanan sila negative Action Rex. Kabay Aha. pa tani, no? Oo, kag ti amo pa man na may gina-propose pa man kay ginaduso pa actually Action Rex no ang actually gani schedule na lang gali ginahulat sang para sa iba naman nga sektor nga patigayunan sang surveillance testing. Aha. Sige. Mga balita kag update gikan sa News Center Action Ida Naboso. Una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Salamat gid Aksyon Eda Naboso, balita gikan sa News Center sang Aksyon no Radyo Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Hindi gid kita ka pakot sining tsimpo ako na no ang madangatan naton mga kaksyon. But ang importante lang dire halong gid kita. Kay subungaga ang Bacolod City Government ang kagang Emergency Operations Center ang nag-launch sang halong Ugyon Bacolod, no? Isa ka kampanya nga patigayon sang simultaneous inspection
monitoring and education, mga kaaksyon sa tanan nga mga establishments or business establishments sa syudad para mapasiguro nga naka-strict or observance ang minimum health protocols kag sustained sang syudad sa mahimo nga padayon nga nagalapta nga COVID-19 diri sa pungsod Pilipinas, not only sa Bacolod kundi bugos nga Pilipinas. Ang ining launching cover ini sa mga area sang downtown Bacolod, East kag Libertad. Ang halong Ugyon Bacolod campaign isa ka collaborations sang Bacolod City Government Center kag sang EOC kag mga iban nga national government agencies mga kaaksyon, no? Ato na hibaloon karon sa aton sining report gikan dra sa City Hall mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12 in puntong aton oras. Standby sa aton sining sapsang Aksyon no Radyo Bacolod. Karon dugay-dugay lang, no? Kaya rianeng report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Kay sa October 31, marisyom ang biyahe sang mga fast craft roll-on roll-off para sa mga kaaksyon Iloilo, Bacolod, vice versa. Di karon, isa pa lang ang nagpadala sang intensyon sa resumption sang sea travel sa maabot nga October 31. Daw tatlo na ka kompanya sang fast craft sa Bredco ang nagabiyahe, Bacolod, Iloilo, vice versa. Pero so far, isa pagid lang ang nakapadala sang intention nga magbalik sang ila sining nga biyahe mga kaaksyon. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin? Action Rex, doon na lang kadlaw. Pwede na sakay sa fast craft. Sakay. Pero damo pa na nga mga process man. Kag pilang nahot lang na makasakay mo. Ani man kay 50% lang na. Tapos may mga procedures pa na imuon mo. Gani man. Isa pa na aksyon na Rex, no? Kay doon na lang kaadlaw antes ang resumption sa sea travel sang mga fast craft halin diri sa Bacolod pakadto sa Iloilo nga vice versa. After nga nagdesisyon ining tatlo ka mga fast craft owner nga sila magbalik biyahe umpisa sa October 31 kag November 1, pero this time sunod diri kay Johnson Benjamin ang tagpamuno sa Philippine Coast Guard, handa naman ang ila sini nga ahensya nga liwat nga magabantay kag ipatuman man ang mga protocols kag iban pa nga mga pagsulundan sa Bredco Port area. Sa diin sunod diri kay Benjamin Action Rex, out of 3 no ka mga fast craft, actually tatlo ka mga fast craft Action Rex mo. Yes, ang Ocean Jet, Wisam kag ang fast craft ang nagpadala pa lamang sang ilang intensyon sa Philippine Coast Guard amo ang Ocean Jet Action Rex. Diin diri nalakip man ang pila ka mga schedule of trips of course while ginalauman man ni Benjamin anytime today, maybe tomorrow, nga ang Wisam kag ang Supercat ang magapadalaman sang ila sining formal nga sulat sa Philippine Coast Guard kag umpisa na para i-express ang ila sining intensyon ang formal naman sila nga magabiyahe Action Rex. And as of now sang nasilingta na ang Ocean Jet pagid lamang ang mayara intensyon. Ano pagid ganing ibanda nga mga nagabiyahe panglawagon ta lang ni, pero nakahatag na sang intensyon nga magbalik sa biyahe ang Ocean Jet. Action Rex ang Bacolod, Iloilo, vice versa. Oo. Ano pagid ganing ibanda nga ginasakyan mo bla? Paborito ta sakyan iya sang Paborito mo guro hindi kay aton. Ay gali no. Hindi way kami dalakip yan ni GM kag ni Action Oliver. Ikaw lang na daya. Muling gina
Di, joke lang. Oh. Actually, ang gawan arada ang Wisam kag ang Supercat. Actually, tatlo lang Ang na Wisam nagabiyahe kag mo. Supercat, tatlo lang ni ka-company dra. O tatlo ka shipping fast craft shipping company ang nagabiyahe. Ocean Jet, ang fast, ano ni, Wisam, kag ang Supercat. Supercat, no? Oo. Pero isa lang ang nakapasa pa so far sang ilang nga intensyon. No, kay ti Pizza 29, isa na lang kadlaw gani kung isip-isipon gali Action Alvin. Oo, kayo mo Kay 29 plus 1 abibwas 30, pagka 31, go na ning biyahe mo. Gani man, amo ni ang ginalauman man ni Commander Johnson Benjamin. Pero today. di ba hambal ni Mr. Frank Carbon, do tatlo ka company ang may yara sang intensyon nga magbalik sa biyahe? Actually, amo ning nahisugtan nila nagligad tong semana sa diin Dirigin Express nga formal sila nga magabalik sang biyahe as umpisa October 31 kag November 1 Action Rex. Ni amo ni ang nahisugtan man sa pagpakigasapol man ni Frank Carbon kag iban pa nga mga fast craft owner sa Marina, sa Philippine Coast Guard, kag of course IATF Action Rex kay diriya gina-obserbar man ang pagpatuman man sang mga proper health protocols in relation sa resumption sa nga biyahe Action Rex. Naudugang pagida diri ni Benjamin ang Ocean Jet isa lang ka special round trip Action Rex mo. Ang? Isa lang kay special round trip. Meaning isa lang ang biyahe, round trip ang biyahe nila. Gali? Oo, actually maumpisa lang sila sa October 31, alas 8:50 sang aga ang ila biyahe. Halin diri sa Bacolod pakadto dito sa Iloilo. While alas 2:30 sang hapon, halin Iloilo naman mabalik na diri sa Bacolod, diri na sleeping ang ila sining Dapor. Dapor ang ila sining Ocean Jet tabi. O diri na sila sleeping na. Amo pa lang ni so far ang schedule nga ginhatag sang Ocean Jet sa ila. That is why nga gina-expect rin ni Benjamin nga basi makapasa damlag pa o kung maybe today or tomorrow makapasa na sa nga ila sining intensyon man as to sa scheduled trips. Ang mga fast craft kay isa diri sa mga rason Action Rex sunod kay Benjamin nga ang ginakulbaan pa nila Action Rex basi due tay pa lamang ang mga biyahe bangon man sa sining pandemya and pero kung sunod sa iya nga kung mas mangintayuyo na ang biyahe posible magalugang na sa mga scheduled trips ang ining nga fast craft Action Rex, no? Pero ang roll on roll off kundi mga essential kag mga ano ganini? Essential ang mga LSI. LSI. Oo. Pero this time yan mabato na sila sang mga pasayro man. Yes, Action Rex, pwede na sila makabaton kay sunod diri kay Benjamin in kaso man kulangon sang fast craft ara dira ang mga Okay, ti mayara yan nagasakay pa norte nga bahin sang probinsya nga madongka lang sa Dumangas nga north ang ila direction sang Iloilo dra na sila masakay sa fast craft. Yes, Action Rex. And pwede Kaya man lapit-lapit kung mag-north kag central kamo sang Iloilo bla. Oo. Sunog gali kay Benjamin kunti ang iba niya dungka ginias Bredco-Port mo. May ara man taga probinsya nga madungka pag ginaya sa Bredco-Port pero dapat dala nila ang importante diri dala nila ang ila sining ID at ang QR code bala o kung backtrack kay isa ini sa mga requisitos Action Rex sa pagdungka diri sa syudad sa Bacolod for contact tracing if in case kin man kung kinanglanon gid sang contact tracing Action Rex. And diri kasunod paglugang pagida diri ni Benjamin nga iya man kinalauman nga ipatuman o kung nasundon gid ini isang mga pasahero ang ila sining mga requisitos base man sa kinakahanglan man sang syudad sa Bacolod even dito sa Iloilo kaga subong man ang isa sa mga requirements sang local IATF ang pag-observe man sang protocol particular sang ginasiling bala Action Rex nga social distancing pagsuksok abi sang face mask kag ang iban pa nga mga health protocols. Ari ang pahayag ni Johnson Benjamin. Amon niya nga sulat isalin sa Ocean Jet.
So may isa sila ka-trip sa aga, so media, then hapon alin sa Iloilo, isa man. So ang Supercat sa November 1 pero wala pa sa schedule, kag ang Wisam sa 31 ng Marisyom pero ginangan naton base niya mga adlaw o buwas mapadala man sila sa ilang schedule trips. But in case kay Ocean Jet may isa sa ka-departure rin sa Bacolod sa aga, then isa maka-departure rin sa Iloilo sa hapon from Iloilo. We will wait sa aton niya Wisam kag Supercat. Seems nga irregular ang ilang schedule. Anong isa sa mga rason, sir? Well, siyempre, pandemic. We are still in a quarantine na period. And ang ilagin niya regular schedule, hindi mo na nila na masunod. Kaya ang panakay, basi hindi mo nakadamo. Hindi maperde man sila. Panilagan pa na nila, kung sambot ang pasayro, siguro they will add trips in a day. In case man kulangon gyapon sang fast craft direkta sa Iloilo, may aramang gyapon sang fast cut dito sa Banago, and we still have mga roros. Yes sir, may mga alternatives kita. Kung baka dito sa Panay, fast cut rin sa Banago, but ang schedule na sa fast cut, hindi man na siya regular, kaya kung saan o lang sa mga puno, saka na sa mag-depart. But kundi ang regular trip sa Roro between Dumangas and Bredco, halos 24/7 na daya. Basta mapuno lang ang ilang panakay sa ilang mga tracking, depart na daya. May mga panugyan ka sa aton sining mga pasahero. Ang mon lang pangabay sa aton mga pasahero is to observe sa aton yung minimum health standards. And of course, sa mga masulod diri sa Bacolod City, dapat mayaran sa backtrack. Isa sila ang mga requirements na ginapa-required sa aton niya alang doon niya mayor diri sa Bacolod City. How about ang mga pasahero halin Iloilo pag pauli abi sa probinsya? Do they still need backtrack? It's on city ordinance, Once you are in Bacolod City, you must register sa ilang QR code, sa backtrack code. And if your address is outside Bacolod City, you will undergo mandatory swab. Kaya mo na ang mando man sa aton niya mahal nga gobernador sila. So Rex ang pahayag diri ni Commander Johnson Benjamin. Balita sa patrol ang Kung mo to pizza uno pagali ang tong fast craft to? Yes, ang Supercat. Supercat ang buwas or today nga komunikasyon ipadala na pero buwas ma-resume ang Wisam. Ma-resume ang 31 action na Rex. At 31. 31 gali, 31. Try mo. 31 ang Wisam kag ang Ocean Jet. So bali ang Supercat amuli ang sa Nobyembre 1 ilibase sa pahayag man ni Commander Johnson Benjamin Action Rex. Balita report sang patrol ang kaaksyon yung aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat gid aksyon na Alvin Graba sang balita gikan sa Philippine Coast Guard. Ang Wisam amo na nakapas una sang ila intention nga magbalik sang ang Ocean Jet. Ang Ocean Jet amo na nakapas ang resumption of sea travel sa maabot nga Oktubre 31. Pero ginasigaw within this day or buwas ang Wisam Express ang magpadalaman sang resumption of sea travel sa Philippine Coast Guard, pero as of now wala pa sang nabaton kag pizza uno pa to yang isa pagid pizza uno pagid mabalik ang biyahe sang isa ka sea travel isa ka sakayan pandag. Sige, sa patabok sa Iloilo, 50% lang niblang makasakay Kung nagaunod ang isang ka fast craft sang isa ka gatos, 50 ka pasayro gid lamang ang makater nila. Tubtob hindi kita malampuwasan diri sang sobrang COVID-19 man, dapat siguro inanay lang, inanayon tagid kini mga kaaksyon. Ayos. Sige. Daligid lang mga kaaksyon kay ari na may ari na kita sang
Tagdaog ko madagaan niya sa SAP sang Aksyon no Radyo Bacolod. SAP sa ARB or ARB. Yari ang daligid lang ha kay ma-check kita dre ho. Daligid lang mga kaaksyon. Standby yan ay. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaog. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Ari na, nagaring na siya. Ang akong tong kopya to, liog to, kay tirahon to ni siya. Kung nagaring na kag makasabat siya sa palamangkutan naton. Simple lang naman Kung nagpamati ka sa Aksyon Radyo Bacolod, simple lang sa aton sining ipamangkot, no? Garing lang garing. Basi ka panyagas siya. Way siya sabat to. Lantawan yung cellphone. Isa pa? Dua pa. Parang matagan ta siya sang tinion nga makasabat, no? Kay base kung kadalagan patubla, halin sa piyak nga balay. Hinay-hinay lang, no? Base na tulugan man. Pero bataon pa rin ginatawagan ta niyo. Bataon pa ni. Base kung nag-ubra ni siya siguro, ang iyas ning cellphone way madala or nabutang lang sa bag niya. Amo nang kung kiti bataon pa man nimo. Sige lang kay gina-kontakta siya. Isa na lang kag lantaw ta kung ano ni ang sitwasyon niya, no? Isa na gid lang, no? Last. Lantaw ta ni kung di ka kasabat, pasensya. Kaya hindi siya kauyon guro sang 500 pesos nga ginatan ay ta sa aton sila nga mga tagpalamati, no? Okay. Pero ang hindi makasabat way man kuan gida kay ti ibutang pa ni namon liwat mo sa Dayalan bla. Way gid. So pasensya, magabot ta liwat lang taon niyo kung di ni di siguro ko yun sang 500 pesos, no? Are kay sige konta na siya ikaduwatang konta ko, no? Kung makasabat, no? Mga bataon kay nato 33 years old subong 36 years old na naman, no? 36 anyos ang aton sining gingabot, no? Ayos. Sige. Standby lang mga kaaksyon siling ni Asmil de la Rosa, siling niya, good noon, please ako tani ang matawagan. May nag-intra ka man diyaw, Asmil, for Bacolod lang nisa mo. Ari garingo. Nang taon ta ni Abi. Basi pa man lang Hello? Ari siya. Hello, mayong udto. Mayong udto. Oo, sino ni? Si May ni. May? Nagagor. 36 years old ka? Oo. Taga din ka? Takuling. Din sa Takuling? Sa Pasto. Ay, ning may Dollar Street? Oo. Damo da dollars? Wala man. Street lang. Sige Mer, balan mo kung sinong nagatawag sa imo? Oo, si Rex Cantong. Wow, kabisado ya ba? Gapamati ka da subong? Oo. Gali ka. Te anong title sa program ta? Aksyon PBB. Wow, kanami ba? Sinong partner ko di subong gani? Ang gatawag si mo? Si Eden Aboso. Si Eden Abuso at Tutusan News Center yo. Ang nagtawag si mo bagulang si Action Oliver Pason ha. Kag si Action GM. Amo na sila. Oo. Ti manotas ni. Anong obra mo dira?
Yaya. Yaya ka? Oo. Yaya ka sang bata? Oo. Abi ko ba yaya ka sang may edad na? Sige. Taga din ka gani, Meng? Taga din ka gid? Ako taga La Carlota City. Taga La Carlota. Sige. Congratulations ha. Nagdaog ka 500 pesos. Ulaton mo lang da ha. Ulaton mo lang da kay ma-text na dira or manawag da mismo ang taga opisina tapos bantayan mo ang registered number kay amo na ng pag-claim mo sa padalaan sang kwarta, no? Salamat gid May. Anong mahambal ta? Thank you. Ha? Anong mahambal ta? Madamo niya salamat sa Action Radio. Sige. Thank you so much, May. Salamat, Gid. Thank you, Gid. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga manawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Salamat sa pagsagi. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Congrats gid sa kay May Nagagor taga Barangay Takuling dira sa Tastoblaho sa Dollar Street mga kaksyon, no? Congrats sa kay May Nagagor, no? 500 pesos mga kaksyon. Kay parang bisan paano may piyan-piyan kita sa kinahanglan ta, no? Ayos. Kantuan tanang balita ni Aksyon Artay Hopon sa Bacolod City Government Center. Pero basi malangalang ko Aksyon Lever, commercial tayo, isa lang. Sige. Daligid lang Aksyon Arta. Standby yan ay sa balita Gikandra sa Bacolod City Government Center. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:22 ang aton oras. Kantuantang balita ni Aksyon Artay Hopon sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa trabaho sa mga contact tracers nga ginhire sang DILG. Nagumpisa na sang ila trabaho sa nagkalilain nga mga barangay diri sa Bacolod. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Artay Hopon. Aksyon Art. Nagka-umpisa na hindi lang ang first ag second batch kundi pati ng third batch kati kahapon hindi na patigayon ang orientation dira iya sa government center sa ila sining trabaho sa dinarang DILG si Mayor Bing kag si General Mel Feliciano. Now, ang kadabon sini sa distribution sa tagsa ka mga barangay, sulod kay liga ng mga barangay president, depende sa kadakaroon sa barangay ang number sining mga contact tracers kag kumarumduman ginhire ini sa DILG para na magpatigayon sa contact tracing program. No? So, din ini sila magabaton sa 18,000 plus na sweldo kada bulan. Now, ang ila sila ginahimo, katulad diya sa area sa Takuling na may arasang napulo, ka mga contact tracers nga ginasign, upod ini sila sa member sa police, nara sa track, sa contact tracing team, nga muni ang nagatrabaho after na halimbawa may ginswab sa area nga nag-positive, after yun sila na magkanto kag mag-conduct sang contact tracing, ang reporting sila nila direkta dito sa opisina sang Emergency Operation Center. So nagaraon si Councilor Lidiglis Gonzales kabangod kati ari na ini subong set up kompleto na masukan ini kag sige-sige
at least ginayon na mapasangkad ang contact tracing program sa syudad in kaso na may magpositibo sa tagsa ka mga barangay. Yari si Councilor Lady Glis Gonzales. According to size of the barangay, may contact tracers kami from PNP and from the ALG na contact tracing dyan. Sa akon, do mga 10. Di ni sila ma-coordinate sa inyo or may dira sila sa EOC direkta ma-report? Okay, so pagwasang line list, seal off ni Kap, ni barangay. Pag seal off, the next day, na sa tracing. So, contact trace sila. Then after nila contact tracing, doon nag-dialogue ng BHERT sa end sila. Then pagkahapon, isubmit nila sa EOC. Then the next day, amo na siyang line list for swabbing. Nag-start na ma'am sila trabaho? Oo, do 1 week na, ang iban. Ang iban. Sa imo sa Takuling nakaumpisa na? Oo, 1 week na sila sa akon. Oo, nag-on laging deploy ang mga most numbered of cases bala. So that's why 1 week yun na sila. Ang first batch ko na deploy na gid sa Takuling. Nagkagang di ba na big barangays. Malaksulak sa napalayag ni Councilor Lady Glis Gonzales. Sige mo kayo nabalalay ni Ugyon sa Tagalog. Tigin nun, sinasihin na anda. Pero ginacheck ko pa kay City Administrator at the same time Executive Director angkon balakay kundi member madang Task Force Disiplina Action Rex mo. Si kay Kuabla, kay sila, Taba? Taba, Julingo. Liga ng mga barangay, ang logistics ang Emergency Operations Center, ang naglain na government national agencies. Ang gusto to ni clarify sa iya, kung bala kay malibot sila may inspection, kag subong man monitoring, kung bala may bitbit man na citation ticket, ang mga government agencies, kag bala man nakop sila, kaya actually, ini na program, hasta sa barangay, na-create man, sa team, ang mga barangay kapitan, na mag-conduct locally sa ilang tagsa kama area, sa education campaign, kag pagpanawaya sa padayon nga nagalapas sa minimum health protocol nga ginapatuman. Most probably karon magturutawaya si Executive Director ang magkuha na ito na sa pagklaro. Pero subong nag-operate na sila, matungin mo mga areas diri sa palibot sa Metro Bacolod. Ang kaaksyon nyo gikan sa Bacolod City Hall, Action at Tayhupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Art Tayhupon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Action Art sa iduhantang balita ni Action Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Ang bugos nga probinsya sang Negros Occidental, partikularmente sa talatapan sang DILG, ang nagkasubo bangod sa pagtaliwan ni DILG, Provincial Director Attorney Panes sang Negros Occidental, kinakabig ni ABC President dako nga kawadon ini sa Liga ng mga Barangay. Solo diri sa kay ABC President Pipilio. Yaring kaundan sang report ni Action Marlon Hinovia angot sini sa detalye. Action Mar? Action Rex, ang grupo sa Liga ng mga Barangay kon Association of Barangay Captains dari sa Negros Occidental, isa lamang sa lubos nga nagakasuo sa ring pagtaliwan. Ang ilang ginagabig maayong mentor, speaker, kag defender na si Attorney Ferdinand Panes nga nagserbi sa malawig-lawig nga tinuig kung binulan bilang direktor sa DILG dari sa Negros Occidental. Hindi matapos nga si Panes ginbawian sang kabuhi bangod man sang gidmatsyag yang balatian sa hospital dito sa probinsya sang Iloilo. Bali kagabi ini siya ginbawian sang kabuhi kagabi mismo. Ang pila ka mga staff sa DILG dari sa Negros Occidental ang nagpahibalo sa kay Liga ng mga Barangay President Jovi Pipilio ang sa natabo kay Attorney Panes ti suro kay Pipilio ginagapig nila ini nga dako nga kawadon hindi lamang sa ilang mga officials sa barangay sa mga government officials man dari sa Negros Occidental. Ulihi ka istorya si Pipilio kay
panes sa itong pagpatigayon nila sa provincial Anti-Drug Abuse Council meeting sa bulan sa Setyembre. Tihambal ni Pipilyo, dako anabulig ni panes mga opisyal sa barangay, partikular sa mga barangay kapitan, sa pagpahambit sa ila sining kung iya nga ihibalo sa patagsangtang gobyerno sa barangay. Ang natabo kay panes kay dugay na ini gali aksyon Rex nagabatyag sa Malatian niya diabetic ni sa suno kay board member Pipilyo. Ang problema dire kay sa pinakalites October tugling diagnose ni sa with COVID-19. Ang report nga nabaton action Rex naton negative man ang swab test ya. Positive man ni October 2 kag na-intubate ni siya sa St. Paul's Hospital last October 13. Amo ning pinakalites nga report gikan sa kay Attorney Provincial Administrator Refrando Diaz. Check talaga so Rex kay may statement ang yesering nga utod lang si Anthony Panes dito sa Iloilo nga ang ginkamatian sang yesering utod pneumonia. Pneumonia? O kag nagambal ni Goto yang si Anthony Panes nga negatibo man sa COVID-19. Ining si Ferdinand Panes, action rin. I-check talaga ko na. I-check tabi kung may record ang ato sa nga Provincial Health Office. Gani, i-check ba, double check ba kung ano ni nga plasada kay heart attack kag nakumato si siya galio? Ang kuno may Facebook account ni si Panes. Sa October 5 naka-post pa ini siya kag nagpabutyag isang mensahe nga nagalain ang iya sa nga pamatiyag. Okay. Oo, October 12, sang inisang gina-admit sa hospital dito sa Iloilo. So, malawig-lawig galing tinerya ni. Gani. Sa isang hospital sa Iloilo, Action Rex. No? Saan siya halin kag nagpauli gani sa Iloilo? Halin diri sa Negros? Po, kay Board Member Pipilyo, nakapadak pa sila mo. Naka-Provincial Anti-Drug Abuse Council meeting pa sila. Last September? Nagligad nga September. Isubong October ta. Posible sang October, why na rin na siguro. Basi first, first day sang October, why na siguro ka report di sa Negros Occidental? Panlaban action Rex, no? Kay Mati taga Iloilo, gini siya mo. Kay according sa report gado October 2 ini siyang nagpauli sa Iloilo. Section Rex dito gina sa Iloilo. Nagapuyo kag dito mas Section Rex nagpangalagad bilang madugay man nga direktor ang sudad sa Iloilo. July 1 ini siya nag-umpisa ang pagkaserbisyo dari bilang director. Dugay naman sa gali din, no? July, August, September. Dugay naman sa gali din daw mga 4 months na siya. Mura na isa katuig. 2019. 2019? Oo. Sobrang naglisa katuig? Sobrang na sa isa katuig. Kag sa doon na Action Rex ka accommodating bla, kaya doon may panes. Kay minano oras siya, tawagan mo sa garing ng cellphone niya, sabat sa dayon. Sabat siya na. Plus kung mag-istorya na ka mo personal masyado ni sa Action Rex ka accommodating gid. Wala kami ni istoryahan na personal dara sa Kapitolyo, dari sa hotel sa may pavilion. Shadow ni Action Rex ka kini nga de mag-untat istorya, ni siya mag-untat istorya si mo. Pala istorya, ini siya nga sahin sang opisyal sa nga DILG. Yari ang statement ng Liga ng mga Barangay President dari sa Negros Occidental, Board Member Juvie Pipilyo. So we are extending our deepest sympathy sa family ni Attorney Panes, Provincial Director ng DILG. Kag it is a great loss sa aton tanan because we believe that he is our mentor and of course our defender also at the same time. So we always seek an advice to him whatever Liga ng mga Barangays activities and programs as well as ang mga things needed his advice sa aton tanan. So it's a great loss gift because ang tanan nga barangays kag ang tanan nga barangay captains when he give
seminar sa aton. We gain knowledge, more knowledge and information from him, and he's really a great speaker. So, doon medyo kita na subuan because of his demise. Daligan ng mga barangay, we condole his family, his bereaved family. Actually, ato subong si attorney sa Iloilo. Tinguhan na action Rex sa mga... I-check mi action, Mark, kay may nagpadala diri sa akon nga mensahe sa man ka masaligan nga bilog nga October gali naka-lockdown ng DILG Provincial Office sa Mandalagan. Sa Mandalagan ang opisina? Kay ang ilas rin ang opisina dari sa may Provincial Administration Center bala why na mo gin da kabagit demolish na. Naglapta-lapta niya mga opisina sa Mandalagan kunong DILG Provincial Office sa Mandalagan ginpang swab pa ng close contact kada. Ate ko ang action Rex ng information. Check me sa DILG mismo dra sa taltapan sa probinsya Action Mark kung ano ni. Kag basi may record magkaroon si Provincial Health Officer Dr. Timimbang. Basi may ara managuro kagang si Attorney Refrando Diaz blaki do amuning nagpagwa sang statement today mo in behalf sang provincial governor naton. Konformado giba ng information nga mo na action Rex dapat kabalo nato sa Iloilo ila sa pamilya. Kay man kagabi pabalanin nagtaliwan si Attorney Panes mo. Kung mo giba na dapat may ara sa protocol nga pagasunod action Rex. Amo ning balitagikan sa Kapitolyo Provincial ang action Marlon Caduboya una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat gidaksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Action Radio, Philippine Standard Time, las 12:36. Ang aton oras, 12:36 na, kadasig lang sang oras, taba? Aryo, sa mga ka-aksyon ta, daligid lang aksyon na Brian Morden, aksyon na Eric Magbanwa, kag sa mga out-of-town reporters ta, daligid lang sa mga balita ha, may tisik, kulang balang imo siningalawas ang vitamin C. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na.
Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng Ayos, sige, daligid lang ha, kay manamyaw tanay sa mga kaaksyon ta kay Danilo Jocampo, listening here at Pontevedra. Please greet lang sa wife yang si Grace Jocampo at Colon, Hong Kong. Thank you so much, good Danilo Jocampo. Kagay Ma'am Grace Jocampo, dra sa Colon, Hong Kong, no? Liberty Benito Nobaldo, may lang pag-monitor dra sa East Home 4, Mansilingan. And sa kay Violeta Gani Grasparel, may lang nga pagpamati kay sa Barangay Panukoy, no? Kay Madam Violeta Jenny Grasparel, no? Rodora Sioko, may lang nga pag-monitor kay Scarlett Pilingon, may lang nga pag-monitor dra sa Tagab Iskandia Boys, Taguig City, no? Si Madara Boyer, si Nico Alan GM Jao, gapamati gid diri sa imo adlaw-adlaw. Thank you so much Scarlett Pilingon. Kag sa kay Melchor Barao Carombines, may lang pagpamati, no? Gian Resisio raman siya. And sa kay Hazel Alvarez, batchmate, may lang pag-monitor, no? Kay Hazel Alvarez. And sa kay Bilin Salao sa Barangay Tangob, may lang pagpamati. Sa kay Marlon Langkoy, abiyas yan na. Marlon Langkoy, thank you so much, good Marlon. From Barangay Villamonte. Kay Asmil De La Rosa, may lang pag-monitor, tamyaw lang si Tony De La Rosa, gapamati, gid subong. Thank you so much, gid, no? And sa kay Jo Marie Formentera kag Jenny Perez dira sa Binalbagan, Marlene Diaz, may lang pag-monitor, kag Richard Nicor dira sa Mabini Pontevedra. Ginatamyaw lang si Will John kag Binsoy nga taga John Burr. Thank you so much, gid Richard Nicor. Kay Marilo Villarta naman ho, may lang pag-monitoring niya kung halin ka sa Iloilo, i-swab test ka pa kay sino na iya bayad. Ate, wait na, ipacheck ta lang na. Kay kung maghalin sa LGUs, gina-swab na ina, no? Ang bayad, wait ta kibalo kung di na maghalin ang bayad, no? I-check ta lang na, Marilo. Thank you so much sa concern, no? Almaladag, may lang pag-monitor. Selbit Yap, and ay Blasa, may lang pag-pamati. Kay Jess Kadungon, dara sa La Carlota, si Yoli Lianson kay Yuland Kadungon, inatamyaw lang ni Jess Kadungon, no? And sa kay Rose Guevara, kay Liza Gonzales, watching from Rizal Street, ni ko Rizal Avenue. May lang pag-monitor, Liza Gonzales. And sa kay Idjing Mahinay Garingo, may lang pag-monitor sa Magalion, sa kay Jed Cagiel. Thank you so much, Gid, no? Teresa Ichaus, may lang pag-monitor, Teresa. And Binji, Madam Bergie Olpinda,
Madam Virgie San Antonio Olpenda. May lang pag-monitor dra sa Celine Homes. Tamyaw lang Olpenda family sa Kanturay, si Palay. Kay Scarlett Pilinggon, may lang pag-monitor. Thank you so much, good Scarlett Pilinggon. And kay Hazel Alvarez, birthday mo, batchmate. Happy birthday, no? Happy birthday kay Hazel Alvarez. Dara sa Kingtown, Barangay Purisima, Manapla. Ayos kay Alex Niadas, Binalbagan Traffic Management Unit. May lang pag-monitor halin sa kay Alex Niadas. Yuki Muranay, dira sa Tagig Cyber Security Firm. May lang pag-monitor Yuki Muranay. Kay Dave Carmona, may lang pamati Dave. Kay Jero Jeremias, La Castellana si Jero. No? Thank you so much, Jero. Cherilo Mirasol, may lang pamati sa kay Jonah Pugahak nga gapamati samtang gapahuway-huway. Ay, perti si June na ba? Ayos, thank you so much, Gid Andresisyo kay Madam Elizabeth Malaka na basa ni kay Jomong Caltorilla. Ayos, sige, daligid lang standby mga kaksyon, balik lang kita sa Diligilamang Madugay. Mabugaw nga hangin nagadapya na ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Patayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahin na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Sumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:52 na nga aton oras. 12:52 na kadasig lang sang oras ta ba. Kadtuan tanay si Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa nagsungkab lang miyembro sang New People's Army sa mga otoridad may dalang M16 Armalite Rifle. Yari ang countdown sa report ni Aksyon na Brian Morden sa Nokpo. Aksyon, Bri. Aksyon na Rex na takana guro kag nabugatana sang sa gigapasan sang M16 Armalite Rifle. Nag-desider Action Rex nga magsungka ining isa ka ginalegar miyembro sang New People's Army o kon NPA dito sa Gihulngan City Task Force kag suman 62nd Infantry Battalion sa Philippine Army Action Rex. Ang ini nga persona ginkilala sa kay Juan Vergara alias Kamel kag miyembro ini siya sang Leonardo Panaligan Command Central Negros 1 Komiteng Rehiyon Negros Cebu Bohol kag Siquijor. Sa padlapad ang ilang sining lugar nga gina serbihan Action Rex. So, diri kay 3rd Infantry Division spokesperson Army Major Sinon Pancito III. Dala ni Vergara ang isa ka M16 Armalite Rifle kag 29 ka round sini Action Rex. Kag subungman palayag diri ni Pancito nga si Kamel wala sang ranggo ini siya sa NPA kundi ultimo gid lamang fighter o kon nagaupod sa grupo kag intra sa pagpakig-away Action Rex. Wala man ini siya sang pending nga mga warrant of arrest ikumpara nimo sa mga miyembro ng NPA nga may ara gid sang ranggo.
Luyag na ni Vergara Action Rex nga ti mga buhi sang sulhay, nagdesider ini nga nagsungka, kagilayon ini siya nga ginsulod sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program o kon ICLIP, aba ni programa sa gobyerno sa mga nagsululungka nga miyembro sa NPA agod mahatag ang tanan nga mga assistance sa ila. Lakip man na paghatag pinansyal sa armas nga bitbit niya Action Rex. Inigiling Armalite rifle depende sa iya sining nga kapasidad or depende sa kung ano pa siya katahom. Pinakanubo sa inigiling Action Rex 50,000 pasaka sa 100,000 ang mabaton oo kon bulubago pagid abi diba si kaya wala man tikpal nga M60 no? Ay Action Rex so si Budlay gro niya i-replicate lang sa diri-diri sa ato. Ti basi kon kalabanan sina siguro ti mga government owned gidi. Mga inaman inagaw nila sa unagaw sina. So man Action Rex no ang nga armas pero gina-check pa nagali kung pila gid ang pwede mihatag pero sunod siya mga sulo 50 pasaka kuno ina Action Rex no. So ining si Vergara sa karon yara sa paginakop sa Philippine Army kag muna no secure siya hindi man maghatag si Pansito kon diin ni siya nga lugar para siya nga proteksyon kag hindi man siya maghatag sang ibang taging detalye regarding sila kay Pansito o kon regarding sa kay Vergara magluwas gila mga pag-surrender kaysa no sa yati damo naman daan sa nagkalatumba nga anay miyembro sang NPA so di sila gusto nga masundan pa ini. Kasi bubuod ng CPP-NPA si Vergara ay bilang pagpapakita siya ay also talagang gusto niyang bumalik sa pamalaan ay dala niya ang kanyang M16 rifle at saka may long dito loaded with 39 rounds of ammunition 5.56 kung saan sumurrender siya. Ito naman ay importation doon sa Binulgan City Police Station at saka sa City Task Force to End Local Communist Armed Conflict headed by Mayor Joan George Reyes. Ang voluntaryong pagsuko ni Camel o alias Mel ay nagawa noong Tuesday, October 27 sa headquarters mismo ng 62nd Infantry Battalion sa Barangay Libas sa Isabela. So, sa amin naman, bilang pagtingin natin dito Action by talagang sunod-sunod na halos araw-araw may mga sumusurrender na nakikita pa natin na halos pare-parehong area lang at saka sa pare-parehong tingin ng two People's Army. Action Rex portion lang sa palayag ni Pansito dungagan tani karon sa hapon kag sa gabi. Angot sini liwat sila kag panayon sila nga naga-action dira sa mga utod tangara sa Bukid Abi NPA nga kung gusto na magsungka bukas gid ang gobyerno para sa ila agod nga mabuligan sila Action Rex. Karon sa hapon sa gabi regarding iya sa kunano ka alerto ang kapulisan sa probinsya sining hilapit na sang Nobyembre 1 kag Nobyembre 2 nga sirado man gani ang mga patio Action Rex sa tob-tob sa Nobyembre 4. Balita sa Nukpo. Action Brian Morden nag-report una sa balita na sa Action sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Action Brian, maki-update tanay sa BCPO. Ilabi na sa area sang Police Station 9. Ini may kang tanan sa pagluthang mula sa isa ka nagapataya sa STL kagabi. Ting pakaisa sang biktima nag-surface na kaina sang aga. Ini ginakonsiderar sang kapulisan nga person of interest kag magaserbi man nga witness o kung saksi sa kaso. Yari ang countdown sa report ni Action Eric Magbanwa sa BCPO. Action Eric! Yes, Action Eric sa kantong happy birthday. Irma. Birthday yaw? Hindi, birthday sa mong ni Kumarita Ronaldin Solina. Ay! Happy birthday, Mare! Oo na. Ayo di Purma. Birthday mo ta rin, John.
Kay Kumari Ronaldin okay. Subong. Yagali to birthday. Kita ko man kayo na sa Facebook. Sa Abi ko Facebook. Abi ko pare John. abi ko kay pare John birthday. Gali kay iya to. Iya to sang bata nagliga dyan to mong Oo, subong gani. Iloy, no? Aton nga Kumari. Do araman das la sa talok. May pwesto na sa talok. May talok na sila. Ano ko idea? May idea ka pa Kita ko gani? man to sa talok to. Do may atop. Basi ko maging deliveran na sila nga project sa talok. Dinawaran das la guro sa may talok man. May branch na da guro. Isilingon ta. Okay. Ti ko sa talok basi ko maging na kwanda. May? May na litsang na papon. Ayo di purma. Siling ko gida. Pwede na mapasa pa yung talok. Kapit ba na sa Burgos Loxi. Ayog. Tumas na birthday kay ni Tatay Iser Ninolia. Ang ako bilang nga kaingot, di Oo. Subukan na di ka litsong kami dito ako bilog baboy, di Ayo di purma. Ay, padamo, gidaw. Oo, ito ka bilog baboy. Ito bilog ka sa Tatay Iser, senior citizen. Ano mong, ito si Tatay Iser Ninolia, birthday subong. Happy birthday lang tayo. Ito doon ka baboy, subong ginaliso-liso, di ho. Tingnan mo kita na. Ayo di purma. Bisan sungad, di ko rin pag-ikot mo. Ang taka-taka Kay Leomar kag si Andy ding nagaliso-liso, Kay base bala matamaan bala sang init bala sa uling. Tingnan lang alangay ni pagluto mo. Dapat inanay lang na eh. Si Andy kag si Leomar mo ni nagaliso-liso, di ho. Dugay ko may napor di ko mga kuan di ko mga lungnik, mga lungnik Lungnik nga? Lungnik ka mga MP. Ayo di purma. Abi ko mga lagbaliog. Amo ni katapat si Dimong sang mamoy. Gani mo. Lapad ba lapad? Lapad kag lungnik, di ko katapat sa nigron. Laban. Di ko mapuli, ko na street ikis ang agis ni, no? Street ikis kita. Kaya basta, may lang ang pagpamati na kay Kuana. Kasi no? Kay Migo Tatubla sa Silay. Kay Mr. Manuel ko. Kay Sir Manuel. Kumuno sa kapon, sako niya galing accident sako pagit ko Gano sao? Nga sako sa Permiao? Di kasi lang trusted sa isa sa Nikusante, di sa Bacolod. Di kung Sabado kung hapon yan. Araman siya Sabado na kung Domingo sa ngapon, pwede. Domingo, family day na yan. Ti Sabado sa ngapon. Sabado sa hapon, pwede Oo. Taga, kita na chimpok sa mga pangapit na sa Jinjiw Gani man. Kita ni karon ni Action Art ay hupog ipag-imbitar gid isang una sir. Ayo di purma. Gusto niyo ma-meet personal karon kag si Action Art. Mga pikapi lang kuno. Oo, ma-coffee lang ta sir. Chika-chika lang gamay kuno kay gusto gid ma-meet ang number 1 program kuno Oktubre. Hosto. Ayo di purma. Ang problema ni Manuel ko makayo makakuno sa Rex mo. Kakadala ko niya good na ko. Dano ko. Kay kon pagid kay Mr. Joseph Joseph. Kay Joseph. Ara na sila, no? Oo. Pare, si Kapia Chadya. Ara man steady lang ka text gani si Kagawad Jo Fred sa ako. Jo Fred sa Panta. Kapo nag-text sa akon. Ano din niya? Happy Halloween. Mo man sang text sa akon. Happy Halloween kuno kadugay patuka pa. Ginawa ko kagalantaw basta bisugpon na sa Happy Halloween. Why gid? Why gid? Puro period. Ayo di purma. Nami ko may sugpon Happy Halloween. Okay, sili ko to bisan suluman no ni kag Balenciano. Happy pilit kag kalamay. Pilit kag kalamay, no? Amo lang nang namit damo. Yes, so sa pista minata, so ba tinuy pinata? Sa Domingo. Why man actually hindi man kakapadulong sa patio kundi sa balay mo lang limaro halad-halad kada. Traditional lang nga halad la. Halad kasi hindi kandila. Hindi kandila. Halad kada gamay nga pagkaon kag bulag. Ayos na, no? Ayos na. Ang mga paborito sa mga pangadi lang ginagmay bla. Ang mga paborito sa mga minatay tabla? Suman gani. Suman. Ang akong doon na iloy, suman na paborito ya. Ano? Hingod-hingod ka baboy. Ayo di purma.
Iyawag ka gini ang pangita niya. Si Nanay Chareng. Oo. Isang buhit sa kuna niya. Bisan kadali lang niya ito. Bakil ako ta 1 foot. Anay nga ingod-ingod ka baboy. Ba? Oo, ito niya lipay na ko na. Protein ko kulbaan ko pa siya pagsaka dugo ublan na yaw. Nan, may mga patay tayo nga, may mga paborito. Axorex mo. Di kung kaya tama na magbakal. Di baklan tayo, no? Buwas ko no. Boss ang Sa buwas ko no. Okay. Pizza no, tasubong 30 naglibos no? Boss 30 na Dasig lang isang oras ba? O, ti boss 30, bukas man yang kuhan ang Central Market, ang Libertad kag Burgos. Bukas pa na iyas, tapa na sa 31. Di pagabot, boss manindahan tanga duwa Uy. Mansig na tabakal sa panakot. Ayo di purma. Amo na tirada, no? Okay, hindi ka magalakad sa patio sa pizza uno, hindi sa balay ka na lang nimo. Sa balay ka na lang na mag-sulusindi da. Ano na, Domingo ng adlaw, no? Domingo na, may di opa. Gani, no? Special pa, no? Maka-sulusindi ito, kandila, kamarko na. Alad-halad gamay, sa mga minatay ta. Tuod man. Kaya mo man ang tradisyon. Thank you, Gid, sa balita mo. Ayo di purma. Pabuta lang dito. Happy birthday kay Tatay Sir Minulia. Happy birthday tayo. Kay Marie Ronalyn Solina. Kay Marie Ronalyn Solina, happy birthday man Happy birthday. Tito na tawa. Kaya ano nang... Kay daw makabig ni nga person of nagwasang lukay na? Di siya kanto yung kagabi, man? Amo ning palibugan gabi sa mga pamilya. Sa napatay ito, kabay espesamente sa kabataan kagasawa. Kaya nang indulaan niyang iya pa kaisa ni nga si Rolly Impasi. Amo ni siyang taga Libertad Extension Barangay 40. Amo ni siya kagabi mo po siyang gintiro nga si Gaudioso Impasi nga taga SP Bilis. Kaya problema ni gabi kaya pinangita ni siya sa pamilya sa napatay. O ano siya bakit ano lagyo ni siya reaction Rex. Kakain na siyang kagahon mga alas 12:30 dito na siya nag-surrender sa police station number 6. No, alas 12:30 kay na siyang kagahon. So ang ginimo sa station number 6 nagtawag dito sa station number 8 kay Police Lieutenant Gilbert Batilis nga kwao ni si Rolly Impase nga mo ni siya bali ang gina-identify upod sang gintiro kang napatay nga si Mr. Gaudioso Impase nga taga Espibeles Barangay Panoco. Ito sila ni Police Lieutenant Gilbert Batilis ang hepe sa station number 9 ginakonsidera ni siya nga person of interest. Kag pwede man siya makonsiderar nga mangin serbi nga testigo sa ulihi kung ma-identify na atong duha ka mga persona riding in tandem nga nagluthang sa kay Gaudioso Impasi Action Rex. Duha gali karmas lutang ang gingamit diri sa petiro kay Impasi. Isa ka 45 caliber pistol kag isa ka 9mm pistol base ini sa 5 ka basiyo nga na-recover kagabi sang scene of the crime operatives sang mag-conduct sang investigation Action Rex. Palaligpan pa ini sa station number 9 kung ano gid ang motibo. Sinikati ang trabaho malagyan ni Mr. Gaudioso Impase aw manugtaya sa STL kakung isa ka job ni nga nagaluriguso man sa prutas Action Rex. Balik kita baniblan natin ang pamilya kagabi di medyo nagilibion gid kada nagsikit gid ang buhot nila at niya to wala mas kasi natundumang mga may kontra ning napatay ni ko sa dom ni kabuot Action Rex. So po karon nga ang sentro sa investigation kay ginisubong ni Lieutenant Batiles ang pag-interrogar sa kay Rolly Impase, no? Base ko si Rolly Impase Action Rex, base ko may mga kontra ni saya nga nasalaan lang ang pagkaisa ini nga amo ni ang gintiro kagabi nga base ko ang plano sa tong nagtiro, base ko si Rolly Impase man Action Rex, no? So po kinapadalma subong ni Batiles kay kapati si Batiles nga maihibalo gid mong si Rolly Impase, kag no? Kung basihan ta ang paraysayon sang pamilya daw ay man kay enkwentro ni. Ay wala porte kabuhot na sa SPBLs ni si Nong Gaudioso Impase. Amo na gani nga sila sa pamilya nga naglaing gibuhot nila nga sa kadamo sang tawo ang ilagid palangga nga amaya mo gito kagabi ang nagaugtas gid kag nagilibion ang isa sa kabataan ni Manong Gaudioso Impase. So gani nga daw inisang pulis na ito investigar si Rolly Impase nga base pa man lang diri sa iya ang mga revelation kati medyo wala gid man gin divulge sa ato ni Lieutenant Batiles ang ila sini nga pag-istoryahanay ni Rolly Impase. Pero pulis sa darayo nila nga pag-imbestigar base pa man lang may makuha sila nga information na makahatag lead sa investigation sa pag-identify sining suspect kag sa motibo sini paglutang sa
biktima nga napatay nga si Gaudioso Impasi nga may igo ini sang luthang 5 kabilog Axorex. Duha sa likod, duha sa iya sining nga butkon or sa iya sining nga siko, kag amoning fatali nga igo sa iya sining nga ulo. Ari si Police Lieutenant Batiles sa interview sang Aksyon Radio. So pero hindi gid naton ta ma-disclose ang motive sa incident bangod nga ang mga posibilidad nga pwede natin na iangot sa incident huwag natin ginadula ang tanan-tanan. Pero so parang hindi pa klaro kung ano ang motive sa incident. So bali sa investigasyon yung nagatutok sa sa inablos isang suspect? Yes sir. May mga ginreveal siya na pwede makatagdi sa investigation nyo? May haraman pero so parang salawa pa din natin ang iyang mga ng mga impormasyon sa atong hinatag kung namugid nga kuan sa aton makatao sang klaro sa aton regarding ining insidente. Orso sa payagan ni Police Lieutenant Gilbert Patiles ang hepe sa Station Number 9 nga mogid ang nagalid sa pag-usisa sining panibag-o nga insidente shooting natabo sa area sa Police Station Number 9 dira sa may Purok Patima 2 sa Kobinesang Barangay Sumag, Siyudad sang Bacolod. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magmanoy report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Aksyon Radyo Philippine Standard Time launa 10 na nga oras. Standby anay sa mga out of town reporters ta. Kay pagkatapos ni kamo dayon ni sunod ko, standby lang. Evergreen Herbal Capsule, no? Yari ng pinakabag. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang... Radyo Philippine Standard Time, launa 12 ng oras, 1:12 na. Kantuan ta na yung balita gikan sa ato sining nga mga out-of-town reporters on standby si Aksyon Stephen Fresquito sa siyudad sang San Carlos. Sini may kang tanan sa closure order sa mga public kag private cemetery. Umpisa na Nobyembre 1 kag 2 ginmando ni Mayor Rene Gostin. Yari ang kaundan sang report. Sa detalye, Aksyon Stephen. Yes, Action Rex, sugod sa sining pitsa 1 sa Nobyembre andot sa pitsa 2, amo ini ang kamanduan ni Rene Gosilo nga i-close gid ang tanan nga mga sementeryo publiko man o kon pribado diri sa siyudad sa San Carlos. Base ini sa Executive Order number 209 nga ginapagwa nga series of 2020 nga ang pagbisita sa mga sementeryo magasugod dalin sa sining adto pang September 21 hasta lamang sa sining Oktubre 31. So pagabot sa Sabado nga adlaw kag sa pitsa 1 Action Rex,
wala na siyang mga makabisita kag makasulod pa sa mga tanan nga mga sementeryo diri sa nagkalain-lain nga sementeryo diri sa syudad sa San Carlos, hilabi na sa mga pribado kag sa publiko sa public cemetery. So man ako Eric nga ang mga tawo amat-amat na lang karon no nga nagakadto sa mga sementeryo hinay-hinay sa pagbisita sa ilang mga minatay no nga sa diin na dira kag so far adlaw-adlaw amat-amat na lamang nila nga pagbisita para lang no matapos sa 31 kay hindi na sila pwede nga makabisita pa. So sa karon may naang tutukan sa aton nga mga nagabantay man sa sementeryo sa diri sa syudad sa San Carlos. Kag dugang pala nason na Rex no nga isa naman ka drug bypass operation kahapon ang natigayon sa aton nga kapulisan sa Special Drug Enforcement Unit kag natigayon man nga nadakpan ang isa ka babae nga sa diin ginkilala ini nga si Maristel Cugunon Ingasta kag nga sa diin residente ini siya sang residente ini sang barangay 3 no Remedios kag nakuha mismo sa iya posisyon ang 3 kapinsa gramo nga ginadudahan ini nga shabu nga may balor ini nga kapinsa 114,000 pesos kag ang 500 pesos nga bypass money. Sa karon ari sa kasudian sa San Carlos sa PNP ang ini nga suspetsado para sa pagbagatubang sa RA 9165 o Comprehensive on Dangerous Drugs Act of 2002. Nag-report alin diri sa siyudad sa San Carlos. Una sa balita, una sa aksyon, ini si Aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Stephen Presquito. Balita gikan sa San Carlos. Matapos ang balita sa San Carlos, isunod ta gidayon ang Cadiz City. 55 anyos nga nagamaniho sa motorsiklo pilason matapos nga gindala sa ospital bangod sang pagkabunggo sa service vehicle sang BGMP. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Roger Gotti. Sa detalye, Aksyon Roger. Sa ospital ang 55 anyos nga motorcycle rider o konegal sa maniho sa single motorcycle matapos nga ini ang nakabunggo sa isa ka service sang BGNP nga isa ka Mitsubishi L300. Natabo ang insidente mga 2:45 tagna sa hapon. Kahapon nga daw sa bahin sang National Highway sakop sa Barangay Dagat ubang mismo sang St. Anne Medical Center. Ang biktima gikilala kay Joseph Bayonon, residente ini sang Barangay Sonto sa siyudad sa Cadiz. Ini siya nakabunggo sa L300 nga mobile vehicle sang BGNP Cadiz. Ginamaniho naman ni Bernard Pasaporte Zamora, 51 anyos ang edad, residente man sang Barangay Zone 1 sa sining siyudad. Pero sa report, may ara nga katuyuan ang ining mobile vehicle sang BGNP sa pagkuha sang ilang ka mga dokumento sa bahin sang hospital kag ang single motorcycle nga isa ka XRM ginamaniho naman ni Joseph Bayonon ang nagalin sa siyudad sa Sinai kay magapauli man kutani sa siyudad sang Cadiz sang matabo ang amo nga aksidente. Nag-igo gid sa kristal sang amo nga L300 service vehicle ang ulo sini sang biktima nga si Joseph Bayonon. Bagay nga nabuka man ang kristal kag may araman nga saman ang driver nga si Bernard Pasaporte. Ang report kag ginako mismo sang biktima nga si Joseph Bayonon nga ni siya ang napiyungan o kung nag-blurred ang iya sini nga pananawan bangod sa sobrang nga kakapoy tungod kay ang iya sini nga bata nag-undergo sa dialysis. Kaya pakita pa sila sang patigayunan sang swab test tungod hindi magbaton ang dialysis center kung wala sang resulta sang swab test. Yara sa karon sa bahin sang hospital ang biktima nga parayon pa nga ginabulong samtang yara naman ang driver sang inabitan nga mobile vehicle ginasikaso man kapon sang pulis kag ang iya salakyan nakagkon man sang pagkadami sa muban ang single motorcycle ginasakyan sang biktima nga nag-POD ang duha ka mga una nga shock sang amo nga single motorcycle. Ang kaso sa karon yara sa traffic section sang kapulisan sa siyudad sang Cadiz. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutim report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you, Akson Roger Gote. Balita gikan sa syudad sang Cadiz. Matapos ang Cadiz report, kadtuanta si Akson Percival Villamor. Ini may kangtanan sa 51 anyos nga lalaki dakop sang kapulisan sa syudad sang Bago. Angot sa paglapas ang PD 1602. O kung ang illegal nga pagpanahor sa detalye pod kay Akson Percival Villamor. Pers? Yes, Action Rex, ang Bago City Police Station nagkandak sang operation against sang wanted person nga ginisya aresto kahapon mga alas 10:50 sang aga Oktubre 28, 2020 dito sa may barangay Lagasan, Bago City. Ang operasyon ginapamunuan ini ni Police Major John Joel Batusan kung upo din ang alert team nga ginapamunuan ni Police Master Sergeant Glenn Bulauro. Kaga ini siya ang suspitsado ginkilala sa kay Federico E. de la Piña, 51 anyos, kaga may asawa kag pumuluyo sa Purok Kamiya, Barangay Lagasan, Bago City. Ini siya ginaserbihan sang warrant of arrest nga may criminal case number M-20-064 CR sa kaso sa pagbayular sang PD 1602. Kagining warrant of arrest ginpapanaog kaginpirmahan ni Honorable Judge Irene Bunghanoy sang MTCC Bago City sadtong bulan sang Oktubre 8, 2020. Action Rex. Kagining warrant of arrest may bail recommended nga 18,000 ka pisos. Karon ini ang suspect nagapangatubang sang kaso nga ginpapanaog sang korte batok sa iya. Report live gikan diri sa Bago City ang inyo ka-action, Action Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Akson Percival Villamor sa kay Marvin Esparagosa. May lang pag-monitor Marvin. Watching live from Bacolod, no? Kay Ami Antiquinio, may lang pag-monitor Ami. Kag happy birthday lang sa kay L. Brian Akot, no? May lang saulog sang iya sining kadlawan. Kay Kati Ver, may lang saulog man sang iya kadlawan kay Barangay Kagawad Baroy Alberca, Baroy Alberca sa Barangay Araal, La Carlota. Kay Rosalie Antorin Nabales Rojo, may lang pag-monitor kay Early Flor de Lisa sang Hinubaan, Barangay San Rafael, si Romrom. Happy birthday sa iya subong. Ayos. Kay JR Mainit Rihon, kag kay Mary Grace Eugenio Fermin. Ayos, dagang salamat gid. Daligid lang mga ka-aksyon na standby sa aton sining pag-pangalagad. Balik lang kita dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon, Balita, Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act.
Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabsay anong nagkahintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sini nga pangalagad sa Aksyon BBB. Buwas naman kita-kits kita mga ka-aksyon. Sige, salamat kid sa inyo sini nga pakigupod. Ang way ta malabutan, buwas man Sige. Standby na sa This Is My Life. Sunod na sa dilig lamang manugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Sa kinanda na ko ang inyo sini ka-aksyon sa kanginan aksyon. Rex Kantong mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,